Brigade in Action. Programa nga gindihon sang Trioter Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinion, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Good morning sa aton mga suking at tigpalamati and welcome sa aton na palatuntunan Brigade in Action Pit sa 8 kita sa bulan sang Enero tuig 2023. Unang programa naton subong tuig, no? And makita naton ang 2022 mga ka-action nga medyo mangin malipayon ang mga tao tungod kay bagay naton ang COVID medyo nagahagan-hagan na. So makita naton ang pagsinadya sang aton mga kauturan during Christmas and New Year. So ako nagapangayo man ako sang pasaylo kon pila ka Domingo nga wala nyo ko nakaupod tungod kay hambag naton sa Philippine Army may ginitawag na nga may time kami sa pamilya. So gin-spend ginamon tong time namon nga maupod namon ang among pamilya and subong 2023 na balik naman kita mga ka-action sa aton palatuntunan. So ako inyong maging kaupod subong aga Sergeant Dikinya para sa aton palatuntunan kag abangan nyo karon mga ka-action may ara kita bisita. May ara kita live guest diri sa ato palatuntunan kung sa diin magsaysay naman siya kung ano bala ang mga plano, ano bala ang paghahimuon sang aton 303rd Brigade diri sa area of operation sang aton Philippine Army sa Negros Occidental. So welcome sa atong palatuntunan mga ka-action sa gusto maghatag sang mensahe sa pagpanamyaw ninyo. Live kita subong sa aton na Facebook. Pwede na rin nato na basahon after, no, sang aton nga mga discussion subong nga aga. So standby kita, mati kita sa aton nga palatuntunan kiti duman nami subong ang imbukada sang tuig 2023 sa aton nya diri sa Negros Occidental. Labi na sang makita naton sang New Year medyo daw nagkunhod ya ang ang mga nadisgrasya tungod kay ang ato na Philippine National Police grabe gid ang ila spread sa information para sa paglikay sining mga palupok. So kami nagapasalamat man yapon sa Action Radio nga ginitagaan kami sang tion para mapalapnag ang aton nga palatuntunan, mapalabot naton sa aton mga kautoran ang ginahimo kag ang giniplano sang aton nga 303rd Brigade. So sang Disyembre mga ka-action, December 27 nagretiro na, no, ang anay brigade commander sang 303rd Brigade nga si Brigadier General Inocencio Pasaportes. Tungod kay sa Philippine Army may ara gid ginitawag kita retirement o pag-abot sang tion nga age 56 na ka. So sa mga officers naton kinanglan maga-retire sila. So may nagbulos o kung may nagtalos sa iya isa man naton ni ka proud nga Ilonggo kag madugay naman naton ini nga nangin kaupod sa aton nga trabaho diri sa Negros Occidental kag ginitawag naton ini gani ang malambing nga taho, malumanay, mabuot, no, kag inang ginitawag bala naton nga approachable nga klase sang official kag commander. So si Brigadier General Inocencio Pasaporte pang nagapungko, madamo siya sang nangin accomplishment, no, madamo sa sang nangin tawag naton ganyan ang pagdaog sa pumuloy o like example ang pagka neutralize kay Kerry Matariman, ang pagka neutralize kay Juanito Magbanwa o kag kay Acosta, no, to amo to ya ang mga hindi malimtan nga nahimo sang anay brigade commander sang 303rd Brigade nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Subong naman mga ka-action aton nga ipakilala sa inyo, syempre ang ko gani ako ya proud gid ko kay ako taga Negros. Proud man ako nga ang nagtalos, no, sa anay brigade commander sang 303rd Brigade isa man gyapon ka Negrosanon, proud nga bakulod nun, no. So ipakilala naton mga ka-action ang aton subong bisita live diri sa aton na palatuntunan Brigade in Action sa aton studio diri sa Action Radio. Wala sang liwan ang nagbulos kag subong nagapungko bilang commander sang 303rd Infantry Brigade si Colonel Michael Samson. Sir, good morning and welcome sa aton palatuntunan Brigade in Action.
Lito, good morning and good morning man sa aton tagpalamati and Happy New Year gid sa aton nga mga kasimanwa diri sa Negros and mayo unta nga ara gid kamo sa mayo nga sitwasyon subong. This is not my first time to be here. I think this is my third time already. Kaga na batian nyo na ako diri no. So ang lain lang siguro subong kay as mentioned by Lito, ako na subong ang gapamuno sang 303rd Brigade. Ag nahambal niya man nga last 27 December nag-turn over kami sang command sang 303rd Brigade kung diin ang aton presiding officer ay si Major General Benedict Arevalo, ang commander sang Joint Task Force Spear and 3rd Infantry Division. Sa itong seremonya, gintagaan taman na pagdungog si Brigadier General Inocencio Pasaporte kay atong nga seremonya ay ang iyang retirement kina-consider naton. So gintagaan naton siya sang pasidungog sa ginhatag yang serbisyo for more than 35 years. Anyway, classmate man kami ni Lito, no? Yes, sir. Dungan kami nga nag-graduate sa Philippine Military Academy as members of class Sambisi class of 1991. Medyo nauna lang siya sa akon sa edad siguro. Yes, medyo pagsulod Kay sa pagsulod namon sa PMA, ang age bracket dira 17 to 21. So ako 17, siya siguro 20 or approaching 21 na. So nauna lang siya na mag-retire. But anyway, pareho lang kami, no? Nauna lang siya sa edad, that's why nauna man siya mag-retire. But for the service, we have been with the same kumbaga career path. Naging tinyente. Actually, updanay man kami sa una sa Mindanao and then sa Luzon man. So, gintagaan gid naton importansya ang iya retirement para pasalamatan pati ang iya pamilya sang serbisyo nga ginhatag niya not only in Negros but throughout the country. So, ito na rin ang opportunity nga ginhatag sa aton. Gintagaan naton siya sa mga memento sang iya nga mga isang Philippine flag atong sa seremonya at kay tungod approaching na rin ang iya 56th birthday sa to. So we wish Brigadier General Pasaporte well and ma-enjoy niya ang retirement niya pud ang iyang mga pamilya at kag kita naman nga ara pa sa serbisyo ano naman naton sigihon ang iyagin manami nga mga accomplishment nga as you mentioned mga accomplishment sa 303rd Brigade. So tungod kay maayo man ang iya programa nga ginsugdan, pasundan lang naton. We don't expect to make drastic changes but to continue the good programs. Maybe we can just assess and evaluate kung ano ang mga areas o mga programa pagid nga pwede naton ma-improve para sa maging maayo pagid ang aton pagserbisyo siyang Army, pagserbisyo ang 303rd para sa mga taga Negros. Sir, so nakita nato nangingiyambal man nga ang accomplishment sang anay nato na commander. Kag mismo classmate mo. Sir, subong nga ikaw na ang nagapungko bilang commander sang 303rd Brigade. Ano ang imo nga mga plano, ano ang imo nga mga gusto matabo diri sa aton area of operations? Na-mention ko no during my assumption nga may gamay lang ko nga bintaha tungod kay taga diri ako sa Negros. So ini akong pagagamiton nga para maintindihan ang para sa akon nga mga approach or paghatag sang mga estratehiya paano masolba ang aton problema sa insurgency diri sa Negros ay pagagamiton ko ang akon mga nabalaan. For example, sa historical perspective, ano bang natabo diri sa Negros? Ano ba ang mga ako na ibalaan sang gamay pa ko during the 80s or the 90s? Ano ang mga nagkalatabo nga kung saan naggamay ang or nag-decrease ang insurgency problem, nag-decrease ang number of insurgents, may ara man nga panahon nga nag-increase. So lang taon ta no kung anong mga
factors nga nag-influensya sa mga sini nga mga sitwasyon. And another thing is the cultural awareness. May mga bawat island, bawat region, bawat probinsya, may mga peculiarities or diferensya sa kultura. So nga dapat may balaan taman nga may ara man ta nga aton gid yan, no, nga kultura nga siling naton nga dapat maintindihan para magamit man naton sa lokal nga pag-approach or lokal nga pamaagi sa pagsolba sang aton problema. So ini nga mga butang masiling naton nga medyo sang una siguro hindi ta ginatagaan sang importansya kay gusto ko man i-clarify, no, kami nga mga opisyal sa Armed Forces of the Philippines, particularly the Philippine Army, nagapamuno sa mga different units ng Army, ay na-train kami professionally into different kind of situation. That's why maski diin mo kami i-assign Mindanao, Luzon, Visayas, or even international, we have the same principles, the same knowledge and skills and nga na-develop para gamiton sa anuman nga mga sitwasyon, anuman nga mga problema nga along with our along with the performance of our job. So meaning kumbaga master of all, but mas mayo gid nga merong plus points for ang mention ko nga pagkaintindi sa mga kultura kag historical background sa isa ka lugar kay ini makadugang sa pag-solba sa atong problema. So I will take advantage of this. Maybe the language, of course, syempre, di ba? Mas madali makipag-istorya, makipag-dialogo, makipag-engage sa lokal kung nakaintindihan na ita sa aton dialect. And I hope na plus points or advantage for me as the new commander of the 303rd Brigade, and it will be taken advantage of sa aton man nga mga pumuluyo para wala naman ta siguro o isa lang naman siguro ang aton gusto gid para sa aton nga probinsya, sa aton nga island, Negros, ay maging peaceful para maging conducive siya sa economic development. Kag sir, isa sa mga natandaan ko gid during sa mga interview mo man sa mga aton mga friends sa media, ining giniduso mo sir nga local peace talk diri sa aton sa Negros Occidental. Actually, amo na ang ginahambal ko nga ini na ano ko lang gina-analyze naton nga tungod na napatay na si Joma, ang ginakilala nga leader and founder sang CPP, NPA, NDF, napatay sa Netherlands. So siguro sa karon mayroon silang leadership vacuum or wala nadulaan sila sang guiding light. Balaan mo sang una ang tanan nga desisyon kag tanan nga mga polisiya nga ginasunod sang CPP NPA throughout the country ay ginagahalin sa Central Committee nga ginadikta ni Joma Sison. So through our 50 years of experience nga nagipag gina-address ini nga problem, centralized gini ang pagsugo or kapatid sila sa Central Committee. So but by now, but for now na nawala na si Joma at siguro ga-assess pa sila kung sino mabulos kag wala man ta may nakita gid siguro nga siling pareho gid kay Joma. So why not total siling ko ang problema naton siguro sa Negros in terms of insurgency pwede man lang masolba sang mga taga Negros. Kay ang usually ang issue nga gina-raise nila is localized. For example, problema sa duta, problema sa mga farm to market roads, problema sa mga serbisyo, basic services sa aton mga pumuluyo. Di kung local man nga problema. Meaning, ini nga mga problema, pwede solbahon sa aton mga lokal nga gobyerno through good governance. Ang aton mga problema sa lupa, may araman nga mga ahensya ng gobyerno like the DAR, Agrarian Reform, nga
makipagdialogo o base sa programa man sa atong gobyerno, mag-mediate no between sa aggrieved parties kag sang kung landlord man or even yung landlord o landowners ipa ano lang naton ipakipag-engage naton para masolba ang lokal nga problema. Hindi naton gina-expect or nga masulba naton ang problema sa imperialismo, pasismo, kung ano pa da nga ismo nga ginabato sang National Democratic Front nga para kumbaga kung amo na iya nga mga isyong istoryanta do hindi man na masulba. Pero yung lokal nga issue, lokal man ang maka-solve siya na, all we need is engagement tungod taga Negros man tadi istoryanta bilang Negrosanon, bilang Negrense. And maybe we can move forward. Kay pila na katuig, pabalik-balik lang ta, ga almost 40 peace negotiations na on a national level, 5 GRP panels na ang na-create sa dako ng resources, energy, and money na involved. Sang una, ga-negotiate pa ta sa abroad, sa Europe. Wala gyapon. So, testingan tabi sa lokal, base pa lang dito mismo sa mga lugar nga may problema. Total, ma-identify naman lang nato ng mga areas nga may kung diin ara pa ang ilahublag. Kung baka kusog-kusog, hindi man kusog, kundi ginagihuan nila. So, maybe we can focus on those areas para masolba na gid magkaroon ng sustainable nga peace and development at masolba ta ang problema sa insurgency dito. Yes. Kag sir, ini ang imong panawagan, isa ini ka challenge sa kinitawag naton KRA no kon ining ila pinaka-head diri o kon pinaka organization diri sa aton sa Western Visayas kon dawato nila ang challenge sang Philippine Army nga sa local peace talk. Isa ini kadako nga ano sila kung matuod-tuod gid bala sila nga seryoso sa ginitawag nga kalinong sang aton probinsya, i-grab nila ining oportunidad ang imo nga gina-deal sa ila. Yun, challenge mismo yun kung lantahon yun no ang mga yung the time of general pasaporte ang aton nga mga na-neutralize or na-involve na mga leaders ay hindi naman taga Negros. Like si Kirima, yung na-mention mo, si Acosta, mga Samar, Bicol, kung diin pa ni sila naghalin, nga ginapadala sang National Central Committee or Central Committees ang CPP para mag-organize diri kag magpabaskog sang puwersa nila sa Negros. Kaya sila nagkaladakpan tungod kay gina-report sila sang mga lokal man nga mga taga Negros. Siguro hindi man sila gusto nga hilabtan or lain ang magpahilabot sa aton mga problema diri. Kaya amo gini ang akon gina-encourage. And I'm directing this to the leadership of directly sa leadership ng KRN or Committing Rio Negros, hindi sa mga mag-pretend nga mga progressive groups nga ga-represent sa ila para masolba, para hindi lang ta palibot-libot. It has been more than 50 years since na-create ni damo nga mga resources, energy, propiedad nga na Lives. guba kag ang most importantly ang kabuhi nga nakadula nga tungod sini sa away. Ang inyo army ang specifically 303rd wala naman iban nga gusto nga matabo kundi kalinong para sa aton mga komunidad, para sila maging productive or makapaghimo sa mga butang para sa ila pamilya nga libre sa wala kasing kahadlok o wala sing ginatanaw nga basi may matabo sa ila. Amo na ang isa tada kaupod sa mga pumuluyo sa Negros nga gahandom gid nga malab-o ta ina nga kalinong kag kauswagan para sa aton nga lugar diri sa Negros.
So isa ini ka challenge kita iya mga ka-action kag sa mga nagapamati naton nga membro sang KRN challenge ini sang aton subong commander sang 303rd Brigade kung i-grab nyo gid balang opportunity kung kaya ang ila sila permanente nga ginihambal sir sila ang para sa pumuluyo mo sila man kuno ang protector sa pumuluyo so kung ikaw protector sa pumuluyo unahon gini mo ang kalinong para sa aton pumuluyo so diri na tumabalaan kung ining mga miyembro sang Committee Rio Negro seryoso sila sa giniduso man sang nasyonal nila nga pistok. So hindi na naton yung pakialaman ang nasyonal Diri kita ya sa lokal nagahanay ang aton brigade commander subong si Colonel Samson sang local pistok. So ang KRN o kon ang Committee Rio Negros balo ko magapamati magini sila ang ilang mga leaders dire. So, i-grab yung opportunity. Kag kung tuod gid ka mo nga seryoso gid ka mo sa ginitawag naton kalinong, istoryahan ni sa ibabaw sa lamisa. Wala sang representante, no? Si Colonel Samson ang amon brigade commander kag ang pinaka-leader man sang KRN diri sa aton sa Negros, kung sino man ang pinaka-top leader nila, among mag-istoryahan sa ibabaw sa lamisa. Ina-mention sang aton commander nga wala isang ginitawag nga substitution nga makipag-istorya sa aton Philippine Army. Leader to leader, leader sang communist terrorist and leaders ng Philippine Army diri sa Negros ang dapat magistorya para mabala naton kung diin gid bala o kung ano gid lang himuon naton para mangin malinong ang aton nga probinsya. So oras naton 26 minutos sa kalabay tak na alas 10 commercial kita mga ka-action pagbalik naton istoryahan naton ang pinakadako nga trending 2023 diri sa Negros Occidental ang pagkadakop sang tatlo ka mga high ranking communist terrorist leader sa may Banwas sang Calatrava. So mga ka-action, standby kita, magabalik ang atong palatuntunan, Brigade in Action. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permis sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako.
Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6-8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Before kita kadto dito sa report, subong may tatlo ka mga high-ranking individual sa communist terrorist ang nadakpan dito sa may Calatrava. Sir, may dugang ko nga pamangkot regarding ini sa local festock. Sir, ano bala ang mechanism sining local festock para maabil sang aton nga mga utod nga ara gyapon sa hublag? Actually, Lito, ang na-mention mo kagina nga a dialogue between the leadership naton, kami, kag ang leadership ng KRN Negros, pwede man na siya, pero kung siguro, kung siling nila do kabudlay na i-achieve, kay tungod, siyempre, pareho kaming armado. We can achieve this through the other mechanisms like the NTF-ELCAC. Ang NTF-ELCAC ay composed of government agencies like the ILG, involved din yan ang local government. All they have to do is reach out, maybe through barangay captain, church, or NGO. In any way, we acknowledge in any way na maka-reach out sila. We acknowledge na ining problema sa insurgency is not na masolve ng military lang approach. It is a socio-economic problem. So, maagi sini, we can also solve this through a whole of nation approach. That's why we call upon other agencies, we call upon the private sectors and the government to help us solve this problem. So, what is important is the intent and desire to achieve peace. Amo lang ni, basta may ara ka mo in good faith na isolbahon ang problema, in good faith na i-solve ang mga issues, in good faith towards peace and development, we can achieve this dream of ours na maging peaceful ang atong lugar. Ang importante gini, sir, seryoso sila sa ilang tinutuyo. Yes. Kung matuod manggid sila nga seryoso. Correct. Kay kita, seryoso. Yes, Sulit-sulit natin ginahambal, kabuhi ang
madamo nga kaguba nga mga kanugon nga mga gamit nga para sa development nga ginasunog, madamo nga mga resources ang gobyerno ang kakausikan. So tani may divert naton, even kita nga ga-focus tayo sa mga humanitarian assistance program, HADR, sa mga pag may mga kalamidad, ano, dira ta mag-focus pagbulig sa aton si katao. Di kung may problema, even yung mga DOH, mga iban nga ahensya, hindi makahatag sang serbisyo because sa kahadlok sa presence ng NPA. That's why kung wala sini, as the government can give more services and mapalapit sa aton mga pamuluyo. Ang nami siniserya kung kiti isa sa mga naka-mindset abisir sa mga pumuluyo nga once nga mga upland areas hadlok sila magsaraka. Iti may mga rebuilding. Amo na gani nga So, gina budlay ang aton yung mga local government unit and mga agencies nato. correctly to. Magsaka. Gusto gid nga to na sa makadto sana sa mga DOH mga panghatag bulong. Gusto sana sang DepEd nga ang mga teachers makalabot sa mga dito sa mga lugar nga hindi nila malabot. Tungod kay gahambal sila nga may presensya sang NPA. That's why hindi sila makakadto. Amo ni nga ga-hamper sa serbisyo, hindi mahatag completely sang gobyerno. So we have to clear these areas of the armed presence of the armed group. That's why ang effort naman naton through our combat operation ay to clear presence ng armed group para to pave way for the services nga mahatag sa aton pamuluyo para mahatagan sila sang the services that they deserve, lalo na sa mga areas kung diin nga dugin influensyahan sang aton mga utod nga ra pa sa ublag. Kabay pang ining aton kwanser mapanawagan mangin ano sini mangin tawag diri mangin madinalagon, no, ang aton local peace talk. So mga ka-action kagapon trending ang mga news sa aton mga media station o mga media outlet naton nga kung sa din may ara tatlo ya ka mga ranking MPA terrorist, no, ang dakpan dito sa may barangay Cambayubo sa may Banwa sang Calatrava. So nadakpan ini Friday afternoon, no, sang pizza 6 sang Enero, after nga nakadawat sang report ang aton nga tropa sang Philippine Army nga mayara sang mga presensya sang communist terrorist nga nagkandak sang extortion activities sa mga pumuluyo sang barangay Cambayubo. So gin-evaluate sang aton na Philippine Army under 79th IB kag ini na balan nangin positibo. So nagpatigayon mga ka-action sang joint operation ang aton na 79th IB, ang 6 sub sang SAP, ang local police sang Calatrava, and ang first NOC MFC, no, o kung ining aton ng mga kapulisan. So nagresulta mga ka-action ang composite operation o conjoint operation sang ato na Philippine Army kag Philippine National Police sa pagkadakop sa kay Felix Susas Jr. Ini may alias ni nga pinakasikat sini mga ka-action, alias ni Sirigor. Ga-alias man ini sa nga si Kenneth, ga-alias man ini sa nga si Glimor, ga-alias man ini sa mga ka-action nga si Dapin. Grabing alias pero tagadamo, no. Ining si Felix Susas mga ka-action, siya ni subong ang commanding officer sang SYP Platon kag secretary mismo sang Northern Negros Front o kon ining mga nagagiyo nga armado diri sa aton sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Opo diya sa pagkadakop, amo ni sila ni Cheryl Catalugo, naga-alias sang Silo, membro sang educational staff sang North Negros Front, kag si Jalin Sosas alias Cristel, alias Sumi, alias CJ, tigay ang NPA, mo damo ni sila yung mga ka-action sang alias. Kada lugar niya lain nila alias. Dira mo na mabalaan ng tao seryoso kung wala yaga alias, no? Pero kung sige alias, ang term alias mga ka-action, dala na ang ginitawag binutig mo, ha? Kung sano naton. Ining si Halin Sosas o kung si Jilin Sosas mga ka-action,
medical staff ni sa kag siya man subong ang acting finance kag membro man sa educational staff sang North Negros Front, no. So si Sosas kag si Felix kag ining si Jalen, mag-asawa ini mga ka-action. So during isang apprehension sang ato na Philippine Army kag sang ato na Philippine National Police, na-captured sa ila lawas o kung sa ila giniuyatan ining mga armas kag mga importante nga dokumento. May 2 ka caliber 45 pistol, 1 ka kalibre 9mm, 4 ka rifle grenade. I-clarify tani ang rifle grenade inibla mga ka-action ang ginibutang sa punta sang M16 o kung sang Armalite bala. Kag ginipitik na blang daw laba na saya do martilyo tsura niya nga dupol. 2 ka magasin sang caliber 45 pistol, 1 ka magasin sang caliber 9mm. May mga live ammunitions, 7 ka live ammunition sang caliber 45, may cash pa, kadako pagid sang cash niya 4 mil kapin, backpack kag mga personal nga mga kagamitan. Based sa police report mga ka-action, ining si Sosas may ara ini pending nga kaso o kon may pending nga criminal case opo dire ang murder sa pagkapatay kay Renato Estrebillo sa may barangay Marcelo, Calatrava sang tinalikdan nga Agosto 2022 kag violation of RA 10591 o kon ginitawag naton Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Ining pagkadakop no sa mga high-ranking individuals sang New People's Army nga nakilala nga nangin responsable sa pipila nga pagpamatay sa mga inosente nga sibilyan diri sa norte nga bahin. I think ini may kangtanan man sa pagkapatay kay Barangay Kapitan Habok sang Don Salvador Benedicto last year man, no, kay Kapitan Binamin Abok nagpagwa man sila statement ini man si Rigor ang isa sa mga nagpakilala gid, no. So ini ang pagkadakop nila kumbaga kabayaran ini sa ila tanan nga ginihimo nga atrocities o kon atrocities sa aton mga pumuluyo kag ang kahadlok sang aton pumuluyo diri sa norte nga bahin sang Negros na nasaganhaga na tungod ang mga kriminal, ang mga murderer, no, ining mga terorista, ang mga leader ang nagkaladakta na. So kita nagapasalamat sa aton mga pumuluyo sa paghatag sa impormasyon para dakop ini ang mga makasiligni nga klase sang tao nga nagahimo sang kalakasan diri sa aton sa norte nga bahin sa Negros. Sir, imo mensahe sa pagkadakop sining 3 ka high-ranking individual sang communist terrorist. Una, ang pagkadakop sa ila no kay alias Rigor, alias Celo and alias Cristel ay tip or impormasyon ngayon sa mga pumuluyo. To give a background of ang sitwasyon sa Northern Front. Sa mga nagligad na tuig na 2022 ay sa akon listahan lang I am identifying 7 personalities nga ilagin patay. Gin-mention mo si Renato Estrebillo kag si Barangay Captain na Benjamin Habok sa Barangay Lalong sa Calatrava, Barangay Lalong Calatrava. Okay. Sila lang nga duha ang ginam-mention gid kay sila ang may ara nga nakapagpagwa sang warrant of arrest. Pero may 5 pa nga ginpatay sang mga grupo nga ara sa idalom sang pamumuno ni alias Rigor. Ang Northern Negros Front sang mga nakaligad nga mga tuig ay consider naton nga weekend and then dismantle dali to, no? Kaya nagkaroon tayo ng intensified military operation sa area nga ina. So ang pamangkot siguro nga ang may presensya pa. Ang CPP-NPA pag nawi-weekend or na considered nga ang ila hublag sa isa ka lugar ay gahina or wala ano na, no, almost weekend na gapadala sila sa mga kadre. Actually, itong si alias Rigor ay membro ng Regional Strike Force ng KRN, naging padala sa Northern Negros. Kaya ang mga leader dira sa Northern Negros, upod na si Kerima, ay napatay or na-neutralize naton.
That's why nga mga ano sila nagpadala sila para i-recover ang areas. That's why para naman nga magpakita sila sang ila puwersa kung tungod siguro ang mga tao ay wala na believe no sa ila. Ang ginhimo nila ining grupo ni Rigor ay nagpamatay sa mga tao para ipakita no a sample o pagpahadlok sa mga tao nga harap ang ila presensya. At na-highlight ini ang ilang ginabuhat nga atrocities sang December, di ba? Nagpagawa man sila sang statement nga sila ang nagsunog sang duha ka 10-wheeler truck nung December 14 kag tatlo ka 10-wheeler truck nung December 26. Gusto nila nga ipakita or ipabatyag sa mga tao nga harap pa sang presensya nila. So after this hindi naman naging kumpiyansa or hindi naging hindi naguntat ang 79th IB sa pagkandak ng operation para matap na ining ilang ginabuhan nga atrocity. So nung January 6 na nakabaton sang tip ang aton 79th IB, ginupod ang aton mga kapulisan kagin kadtuan ang lugar nga ginahambal sang isa ka pumuluyo nga may ara nga balay nga may ara presensya sang armado kag nadakpan ining tatlo. Ang gapasalamat tayo sa ginapasalamatan naton ang mga pumuluyo kay sila mismo nga decide nga hindi na sila gusto tani nga maging pa ang ilang mga lugar kag magkaroon ng presensya sa mga armado. So iniga pa matuod nga pag may ginahimo ka mo nga atrocities ang ginhambal ko man during my assumption na in as much as we want peace and we reach out for reconciliation sa aton mga upod nga ara pa sa hublag, pero kung mag-continue sila nga gamit sang violent means o pag-terrorize ang aton mga komunidad, ang inyo army upod ang inyo PNP will relentlessly and intensify its combat operation, its military response and action para matap na ang ini nga mga atrocities sang armado nga grupo. Ang ilang pang-extort, pagpatay, kag pagpanunog, pagdisturbo sang peace and order sa mga komunidad. That's why ito pauna lang. We will still intensify our operation against the remaining armed personalities dira sa Northern Negros. It's a matter of time. So kung may ara pa sila tsansa nga gina-offer naton nga peace engagement nga magbalik sa sabak sang gobyerno, himuon na nila. Kay ang ila ginakontra ay puwersa sang gobyerno nga ginasuportahan sa mga tao. So it's a matter of time and we look forward or very optimistic na sa mga sunod nga mga inadlaw malabot gid nato na ang remaining or remnants sa ginatawag nga grupo dira sa Northern Negros. And not only Northern Negros, we will address also the problem of insurgency in a matter of time in Central Negros and both in the areas dira sa may mga Isabela, Moises Padilla, Gihulgan ng Oriental as well as sa Himamaylan. So both ang aton effort left hand reconciliatory gina-welcome naton para magbalik sila sa aton sabak sang gobyerno as well as pag nag-continue sila through the use of violence they will get a prompt response and through military action. Ang may nadumduman ko sir atong ginambal mo gina nga tungod huyang sila nagapakita sila sa pirsa. Actually sito may na-connection nga kasabihan nga once ikaw kuno kusog magpakuno-kuno ka nga huyang ka. And kung ikaw ang huyang dapat magpakuno-kuno ka nga kusog para mahadlok ang pumulo sa imo. Do amo ning ila nga ginihugutan nga tungod sila wala na masyado sang suporta, at the same time galumural sila tungod patay na si Juma Season. Gusto nila nga ang kahadlok sang pumuluyo
ara lang gyapon biskan wala na sila sang support and ang ila leader ang napatay. So amo lang ning nakita ko. Ang problema dira lito no sa areas ng Calatrava, Toboso, Escalante, ang ilang mga ginpatay ay mga inosente na Yes, civilian. Ang commonalities or ang rason lang siguro ay ini nga mga civilian na do hindi na magsuporta sang ila hublag. That's why ginpatay nila. So that's why nagkaroon ng murder case and homicide and other kaso ini sila. So ari na ni sila sa kustodya sang aton nga pulisan ang pasaka naton ang appropriate nga case para hindi na sila maka hatag pa samok sa dito sa Northern Negros. Kag uli ginawarningan ko or ginahatag ko ang assurance na ang inyo army and ang police ay will continue nga magpangita sa mga remnants pa nga magsigi pa sang hatag kasamok dira sa Northern Negros. So thank you sir. So sir, before magtakop aton Ross may ara pa ta 10 minutos. Nabilin sa aton nga pala tonton. May commercial pa ta? Wala na. Wala na. Okay, sige diri. Ay sige. So commercial kita sir. Commercial ta danay pagbalik naton pangayuon ko ang imodugang nga mensahe. Hindi not only in diri sa local naton pero sa bilog na naton nga ginitawag naton nga organization. So magabalik kita mga ka-action pagkatapos lamang sa pipila ka mga importante nga mga pagpanumdum. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation Saan center. pala tuntunan aton pangayoon ang mensahe sang aton na brigade commander no. Ano bala ang iya pa maduga nga mga mensahe regarding sa aton organization kag ang plano sa aton organization sir. Lito ano ko lang no, idugang ko lang kay kagapon ang Armed Forces of the Philippines nagkaroon ng change of command. Ang nagbago ang aton Chief of Staff from General Bacaro to General Centino. At may tungod do gulpi ang pag-change of command, may mga kahapon may na-notice ako nga may nagapamangkot sa mga meron daw may ano ba, may problema ba sa atong leadership sa taas. And ang sabat ko naman tungod kay siling nila may ga-circulate nga mga information sa Viber, sa social media regarding some information that we na-verify nato no, and gin-check man naton sa Metro Manila. Those are fake news. So it's something to do with destabilization. Ang ginasakyan sang iban nga sektor ay yung natabo sa PNP nga pag-resign, panawagan sa pag-resign, subong ang pag-change of command ng Chief of Staff naton, in-take advantage ang iban siguro nga pag-project sang nga hindi stable ang aton nga kapulisan kag AFP. I would like to assure our people in Negros na upon our checking sa ato national doon dito sa general headquarters,
wala sang problema dito. They are still focused on the mandate given. Change of command is the normal and the prerogative of the president. The change of leadership always happens. It is a tradition as well as a normal occurrence in any organization. And we in the Triosur Brigade, ang army dito ninyo diri sa Negros, is focused on our mandate to solve the insurgency problem. And we will not be distracted by this fake information para mag-divide kag magpatalang sa aton mga pumuluyo. So everything is normal and stable sa aton armed forces and sa aton kapulisan. And we thank the local government for the continuing support to our law enforcement. Mag-isa ta, let us unite para ma-achieve ginaton ang dream naton nga maging peaceful and develop ang aton lugar diri sa Negros Lito. Amo naman na abi sir ang ginibantayan man sang mga kalaban naton wala sang kalaban sang gobyerno. Ini lang may makita sila nga masingitan nila. Himuan dayon ni nila issue no pero ang ila sini nga target nga pag spread sang information ang mga pumuluyo naton. Iti ang pumuloy naton niya do hindi niya sila anad sa mga amo sini nga mga bagay. So gini-target nila na para ang mga pumuloy mag-spread man sa mga misinformation hasta nga magdako mo lang ginibantanaw nato mo lang ginibantayan nila mo ang pag may makasingit sila makasingit lang sila gamay sa mga nagakalatabo sa aton organization labi na sa aton nga sa aton national government. So gin klaro naman sa mga ka-action, gin klaro sa aton na Brigade Commander ni Colonel Samson nga ang mga naga-spread ng mga information about in Metro Manila and sa GHQ and sa AFA is wala sang kamatuoran no giniklaro naton para wala na sang sablag kag wala bla sang makulbaan no ang mga pamilya sang Philippine Army sang AFP kag in the same time sang aton mga pumuloy. Focus lang ta sa atong trabaho. Yes, so sir, focus lang tayo diri ang atong fokusan subong sir ang local peace talks ang aton na tawag natin diri sang aton nga probinsya kag sang aton isla kiti dala sa area of operation naton sir ang part sang oriental no. So ini ang pagani atong ginihuptan tagit ini nga challenge no sa mga komunista nga grupo. Diri naton makita kung matuod-tuod man sila nga nagahulat-hulat o kung nagahawat-hawat sa para sa ginitawag naton kalinong sang aton isla. Pero pag hindi sila mag-grab sining panawagan sang aton na Philippine Army diri sa lokal, buot silingon nga hindi sila gusto sang kalinong diri sa aton probinsya. Bagkos ang hasik no sang kung sa Tagalog pa sang lagim, kahadlok no sa aton mga pumuloy amo ang ilang main focus sang ining mga katapo sang armado nga grupo. Sir, last word before magtakop ang atong palatuntunan. Again, magpasalamat ako sa opportunity dito, no? So, na makatagaan tayo sang chance na to talk and express or give information to our people. And regards sa aton mga kaparintihan nila, kilala nyo man nyo ko siguro, as well as sa mga kabatch ko sa NOHS and ETCS. Tanan nga pumuluyo, kakilala ko, kag mga nakaupod. And buligan nyo lang ako sa aton nga advokasya towards peace and development. And rest assured that I will do my best para gid ma-achieve nato ang aton dream towards a more peaceful and develop Negros. I know sir ang pamilya nimo kag mga classmates nimo sa elementary, high school and college, grabe gid sila ka proud nga ikaw gid ang nakapungko no. Ikaw gid ang nakapungko mismo diri sa imong lugar. Madamo ya sir sa mga army officer nga nagahandom nga pag battalion commander, pag brigade commander, gusto nila dito sila magpungko sa lugar nila para mangin proud sila. Pero ikaw gid sir ang tan-aw namon pinakaswerte kiti makita naman sir from 27 ka nag-assume subong 4 days 7 days 12 days ka pa lang sir subong mo pero may accomplishment na ta sa pagbuylog sa pumuluyo naton nga matap na ining insurensya ang sa pagkadakop sining tatlo ka mga high ranking officials sining mga communist terrorists. Salamat man kay team effort ini isang bilog nga Triosur Brigade, upod ang aton mga batalyon, 79th IB, 62nd IB,
kagang 94th IB, kagang iban pa nga mga army units kaupod ang mga kapulisan nato. Yes. Okay. And panawagan natin sa mga pumulo, continue to support sa atong Philippine Army para kung hindi man sila magkagat sa peace talk naton nga tawag naton sila gini plaster naton sa ila ang information para madakpan naton, malagas naton ining mga katapos ang armado pang mga nabilin, hindi gusto sang kalino, matap na naton kag hambagan naton justice. May naano ko to sir is ang hambal peace the bar of justice. No, amo na nga ton nga kwan sa ila. Wala mo ang idugang ko lang importante. Hindi man way taga kalipay kung may mapatay kapwa ta na Pilipino. Pero pag may consequence or kilalan sila nga natubangon nila kung kung may sala sila, may ara ustisya. So sir, thank you so much sa imo tion Thank you, sa pagkarigid sa aton nga palatunton. Kakabay pa sir, hindi niya ang first time nga o kung hindi lang ini ang tion nga mag-off the night kita pero ipirma diri sa aton nga kwan nga nga programa pero tigid ako mag contact sa imo o para mag-guest kag maghatag information sa aton mga pumulo. Sir, thank you so much sa imong atian. Thank you. So, good morning sa aton. Before kita magdakop, good morning sa aton mga suging ating palamati kay Ray Flores Baryogan, no, mayang agal na kuno sa AFC family. Subong man kay Ma'am Ana Senior, mga always gid iniya naga-tune in kag nagatanaw live sa aton nga programa. Ma'am Georgia Gargasiran, no, good morning, Brigade in Action. Subong man kay Ma'am Veronica Santillan Manokan and kay Sir Doy Arthur, good morning. Sir Alex Montisa, always ni nagapangati sa aton, isa naga-comment pa ni sa sir, no? May mga good ideas pa ni sa nga gini hatag sa aton. So, Inday Blasa, good morning. Subong man kay Ma'am Vanessa Mayo and Chinky Lagdon, good morning. Alin kay Alex Montisa. Kay G Karam, good morning. Subong man kay tawag diri, no? Ambal si si Alex Sarge. Asko lang kung nga masobra na 5 ka dekada ang hublag kag nga ginatawag nga terorista ka nga ang mga Islamic terrorist mostly ara sa Mindanao. Ano ang ila kinakain sini? May chance ba lang nga mapapas na? May chance ni, no? Isabton ko na next nga Domingo. Alex, sabton ko ning imo nga pamangkot. Ginisabat ko gid ini sir ang iyang mga palamangkotanon. So mga ka-aksyon, wala nagkita igo oras, no? Sunod naman ta nga Domingo pitsa 15 kita kitay sa aton palatuntunan Brigade in Action. Sergeant Dikinya, madamo nga salamat kag maayong aga. Action! Radio!